mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang magkakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus. Ang main functions ni amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa hindi mayo nga efekto sa lawas. Apang paano bala may buwan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sami naton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod Sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 5 minutos na nakaligad sa takna ng alas 5 sa hapon, mga kabombo. Welcome sa Bombo News and Views Afternoon Edition karong adlaw sang Lunes, October 10, tuig 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa ato sa ring Christmas countdown, 76 dias na lang ang nabilin Pasko na. Kakaroon dito na kita sa ato sa ring mga headlines. Duha ka mga soldado nga napatay kag anom nga napilasan kasunod sa engkwentro batok sa rebelde sa Himamelan ginhingad na sang Philippine Army. Governor Bong Lacson nagpalabot sang pagpakigunong sa pamilya sa mga soldado nga napatay sa Himamelan encounter. Biker nga nagpainom sa mahigko nga tubig sa kangayman nga biker nagatubang na sa biktima kag naghingyo sang pasaylo. Maskara
para sa Panaad nagbukas na subong hapon sa Panaad Park and Stadium. Mga LGU mansig showcase na sang ila mga produkto. 750 pesos nga dugang sa minimum wage sa mga domestic workers sa Hong Kong ginkalipay sa mga OFWs apang aminado nga mahal gid ang mga balaklon. Oras sa Bomba Radio Bacolod Philippine Standard Time 6 minutos na nakaligas sa tak na 5 sa hapon. Kagaroon dito na kita sa mga detalye. Kami ang inyo mga tagbalita. Bombo Jairi de los Reyes. Kagakaroman si Bombo Ponce Espino natumod na ang duha ka mga soldado nga miyembro sa 94th Infantry Battalion na 3rd Infantry Division sa Philippine Army nga ginbawian sang kabuhi kasunod sa ikapat nga enkwentro batok sa Building New People's Army sa sitio Sigang sa Barangay Buenavista sa bahin sang Himamalan o sa Barangay Carabalan sa bahin sang Himamalan City, Negros Occidental sa Oktubre 8. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Brigadier General Inocencio Pasaporte, Commander sa 3rd Infantry Brigade sang Philippine Army nga mga napatay ginkalala sa Corporal Christian P. Drilon Tawandok sang Banwa sang San Enrique sa probinsya sang Iloilo kag Corporal Rex J. Verde nagika naman sa probinsya sang Guimaras samtang anom ka man nasamaran agin kilala nga sa Corporal Joey Gardose, Private First Class Rolly Rama, Private First Class John Fuentes, Private First Class Wilson Leander Jr., Private First Class Welchor Rica kag Sergeant Edgel Ukag. Ginpadulungan man ni Pasaporte ang mga nasamaran nga mga soldado ugod kumastahon ang sitwasyon sang mga ini. Sura pa diri ginbisita man ang Undersecretary Jose Faustino Jr. sa Department of National Defense agud nga mahatag ang Wounded Person Medal sa mga nasamaran nga soldado kaupod sa Lieutenant General Bartolome Vicente Bacaro sa ang Philippine Army Chief of Staff sang AFP Lieutenant General Romeo S. Browner Jr., Commanding General sa Philippine Army, Major Benedict Major General Benedict M. Arevalo, ang Commander sa 3rd Infantry Division sa Philippine Army. Sunod kay Pasaporte, wala para kabalik ang presidente nga nag-evacuate bago nagaparan pa ang ilang clearing operations. Sunod diri, clear naman ang lugar. Apagit pa siguro naman lamang sa meaning nga wala na sa presensya sa rebelde sa lugar bangod hindi man nila luyag gumutang sa lang-alang ang seguridad sa mga pumuluyo sa tiyon nga magbalik na ang maini sa ilasitag sa mga puloy-an. Nagpasalag man ini nga parinon nila ang pagpatuman sang ilang mandato nga may marinong kag matawa ang sudad sa mamalan apisar pa sang nalagas ang apisar pa sang nalagas nga mga tropa. Ang napatay ang version 94th ID, 14 heroes ang Barangay Carabalan, si Corporal Christian Drilon, native binisang ko, sa San Enrique, Iloilo. Okay. Ang ikadua, si Corporal Rex Verde, native of Guimaras Valley. Oo. So ako na ang nag-pay the ultimate price for peace and security of Central Negros. Ang kamay sa pagpahayag ni Brigadier General Inocencio Pasaporte, ang commander sa 303rd Infantry Brigade sang Philippine Army. Samtang nagapakigunong ang gobernador sang probinsya sang Negros Occidental sa pamilya sang duha ka mga soldado nga napatay matapos ang nagluntad nga engkwentro sa tunga sang tropa sang gobyerno kag rebelde nga New People's Army sa sitio Sigang, Barangay Buenavista, Himamalan City, Negros Occidental sa Oktubre 8. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Negros Occidental Governor Eugenio Sebong Lacson, nakapadangat naman ini sang condolences sa pamilya kag nagalaom ini sang madasig nga recovery sa mga nagkalasamaran nga mga soldado. Suno kay Lacson nagalaom na ini nga magtawhay na ang Barangay Carabalan sa Himamalan City agud na makabalik na ang mga evacuees. Suno sa gobernador, hindi lang balay ang ginbayaan sa mga nag-evacuate kundi nalakip man ang mga kasapatan nga ginagamit sa mga inibilang palangabuhian. Sunod rin naghulat na lamang ini sang impormasyon nagikan sa pamunuan sang 303rd Infantry Brigade agud mahibaluan ang sitwasyon sa Barangay Carabalan syudad sang Himamalan. Ginpahayag man sini nga mahimo nga wala na sang nagapadayon nga engkwentro apang nagapadayon ang hot pursuit operation sa mga militar. Nakapadala man ang provincial government sang food packs sa mga evacuees sang Barangay Carabalan, Himamalan City. Ginmandoan naman sini ang Provincial Social Welfare and Development nga mag-coordinate sa regional office sang DSWD sa tion nga kinahanglanon ang dugang nga bulig. Samtang ginpadulungan naman sang in-charge ang PSWD sa probinsya ang mga evacuees agud nga ma-assess ang mga kinahanglanon pa sang mga ini. Nagalao man ang gobernador nga makabalik na sa labing madali nga panahon ang mga residente nga nag-evacuate matapos ang engkwentro sang militar kag mga rebelde.
the incident right now in Himamaylan, specifically ang barangay Carabalan, mamelo down na, matapos na, kag makabalik na gid ang mga evacuees nato, no? Latest report as of this morning, there are 15,000 evacuees, no? In evacuation centers, no? The longer they stay there, the more difficult it is for the LGUs to support them, no? Nabatian si Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson. Samtang nagaregluanay na ang isa ka rider kag ang girereklamo nga 18 anyos nga lalaki nga nagapainom sa iya sang tubig nga naghalin sa sapa durante sa giparagayon nga Balikyom Exerway sang Oktubre 2. Sa TV sang Bombo Radio Bacolod kay punong barangay Lindy Dillon sa barangay Vista Alegre nangin mataway man ang pagisuranay na Rolly Ray Alejo kag Kylie Nicole Montecado sa barangay Hall sa barangay Vista Alegre Bacolod City kay nasang aga. Suro kay Dillon na personal man nga nagpagayon sa Alejo sang pasaylo kay Montecado. Wala naman sa igapasaka nga kaso batok sa kay Alejo. Ginpakayman ini sang punong barangay kag sang pamilya ni Alejo bangod mayara pa isang buwas damlag si Alejo man ang masabat sa gastuson ni Montecado sa laboratory ni Santo sa request sang Dr. Sinea. Manumduman nga nag-viral sa social media ang isa ka video nga ginpost kung sa diin ginatagan ni Alejo si Montecado sang tubig nga ginkuha sini sa sapa nga may nagatubog nga Carabao. Kanami kay Gado ka fruitful sa amount ko sa susunod. Remember, you're already 18 years old. Hindi pa na siya madali-dali. You have to know what you're doing. But there are repercussions, yung mga pros and cons. Hindi na himo mo, odds ni tanan, consequences ni tanan ng himo. Kabay sa pagpaig ng punong barangay Lindy Dillon sa barangay Vista Alegre, Bacolod City. Nagbukas na subong hapon ang maskara sa Panaad nga ginapatigayon sa Panaad Park and Stadium sa barangay Mansilingan. Nagpasalamat ang Secretary sang Pandanon Integrated Balangon Farmers Association Incorporated sa banwa sang Salvador Benedicto sa probinsya sang Negros Occidental matapos nga matagan sila sang kaygayonan nga makabaligya sa ila kaugalingon nga produkto sa maskara sa Panaad. Bangod ako na ini nga bulig sa ila ang isa ka semana nga makabaligya sa ila nga produkto. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Dolores Seralbo, Secretary sang Pandanon Integrated Balangon Farmers Association, nagapasalamat gid ni sa provincial government sang Negros Occidental kasubong man sa local government unit sang Salvador Benedicto nga nag-invite sa grupo nila magbaligya sa Panaad Park and Stadium kadungan sang selebrasyon sang Maskara Festival sa syudad sang Bacolod. Suno kay Seralbo ang produkto nga ilang nga ginabaligya ang certified organic kag pila sa ilang mga produkto ang gina-export kag ginabaligya sa luwas sang pungsod kaangay sa pungsod Japan. Pila sa ginabaligya sa mga ini sa pavilion ang locally produced sang ilang mga miyembro nga bisol, kamote na narisari nga variety sang saging kasubong man ang saba kag mayara man sila sang mascovado nga kalamay nagikan sa ilang gintanom kag ginpagaling nga tubo. Mayara man sila sang ginabaligya nga sayote kag kalabasa kasubong man sang luya. Nagabaligya man ang mga ini sang binulig nga saging nga naputo sa upas agod nga hindi maguba ang kalidad sini. Salamat kay gitagaan kami sang oportunidad sa mga amon local government nga magbaligya diri sang amon nga produkto diri sa Panaad. Ilabi na ang amon nga asosasyon, ang PIPA, ang PIUSPA under sa Don Salvador Benedicto. Nabatian si Dolores Seralbo, Secretary sang Pandanon Integrated Balangon Farmers Association. Ginakalipay sang grupo sang mga kababaynhan sa banwa sa Salvador Benedicto nga makabaligya sila sang ilang mga produkto kadungan sa pagsaulog sa Maskara Festival. Suno kay Dolores Seralbo, Secretary sang Pandanon Integrated Balangon Farmers Association Incorporated, hindi lang raw products ang ginabaligya nila kundi mayroon sila sang finished products nga ginakipan sang banana kag kamuti chips kasubong man sang salabat. Ang 100 grams sang salabat ang babakal sa 60 pesos, samtang ang 200 grams naman ang babakal sa 90 pesos. Isa man sa finished product ang babakal sa 75 pesos kada kilo. Pabor man ini nga dapat gid nga tutukan sa gobyerno ang mga mangunguma bangod kun wala sang mangunguma, wala sang kanon ang mga tawo. Turmeric, product nga banana chips, ng kamuti chips. Pila man na. So may ari kami 50. Kami taro chip nga may cheese. 12 pesos. Jordan nga saging arnibal, kalabasa nga ginabaligya namon kada simana sa local market nga sa diin ang pasilidad ang Altel Trade. Ang kabay sa pagpahayag ni Dolores Seralbo, ang Secretary sang Pandanon Integrated Balangon Farmers Association Incorporated.
Nakahunong na sa Bago City Police Station ang 30 anyos nga lalaki matapos nadakpan sa ginpatigayon nga bypass operation sa mga kapulisan sa syudad. Ginkilala ang naaresto kay Willie Paklipan, kag residente sa Barangay Poblasyon, Bago City. Nakuha sa paginakop sini ang napulo ka magagmay nga sachet ang suspected siya bukang nagabalor sang 13,600 pesos. Nagapabilin ini sa karon sa custodial facility sa Bago City Police Station, kag natala na nga pasakaan sang kaso nga paglapas sa RA 9165 kon Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Sa aton sa katapusan nga balita, ginkalipay sa mga overseas Filipino workers ang dugang sa ilang sweldo matapos sa 2 ka tuig apang aminado nga ini ang nakatrespaser sa ginsaka sa preso sang mga balaklon. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Gigi Padilla Vergara, ginakalipay sang maini ang 2.2% nga saka o kon 100 Hong Kong dollars o kon katubas sa 750 pesos. Sa kay Vergara, sang nakaligad ang ilang sweldo, ang era na lamang sa 4,630 Hong Kong dollars sa kon 25,000 tubtob sa 26,000 nakadepende sa baylo sa dolyar sa peso. Bangod mayra na sang saka ini ang nagdangat na sa 400 o kon 4,730 Hong Kong dollars so kung katumbas sa 28,000 nakadepende sa baylo sang dolyar sa peso. Wala man ini nalipay nga dako ang baylo sang dolyar kontra sa peso. Bangod kadungan sa pagina sa peso, bangod tuman naman kamahal sa mabalaklon kung sa din hindi man mabansagan sa mga pamilya nila sa Pilipinas ang kadakoon sa ilang ginapadala nga remittance. Ginpahig man sining nakadepende sa employer kung natagan sila sang food allowance sa pihak nga bahin. Ginpahig man ni Vergara kawala sang hotel quarantine ang Hong Kong kani mera na sila sang kailwayan nga magpauli apang kinahanglan lamang nila nga magbayad sa Overseas Employment Certificate o kon OEC kag magpa-register kag magbayad sa pag-ibig. Nagpanugyan man ini sa mga nabilin nga himata sa mga OFW sa Pilipinas nga hindi magalaom nga dako ang ipadala sa baylo, pasalamatan kag makontento sa ilaging padala bangod sila mismo ang nagasakripisyo man. Pareho sa amon Bombo Arlente, okay man, lipay man kami nga at least maski na 2.2% lang nagsaka ang amon nga sweldo within 2 years nga. O ay gid magsaka, okay naman. Kay actually Bombo Arlen ang amon nga sweldo minimum of 4,630 lang ina Bombo Arlen. Mga dyan lang ina sa 25 to 26 Bombo Arlen depende sa palitan sang dollar. Pero subong nagtaas na 100 man lang for 4,713 ang amon nga sweldo subong. Kabay sa pagpahayag ni Bombo Correspondent Gigi Vergara direkta sa Hong Kong. Mga kabombo, oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 18 minutos sa kaligid sa tak ng alas 5 sa hapon. Antes pa man, ato nanay panubalikan ang mga headlines. 2 ka masoldado nga napatay kag 6 nga napilasan kasunod sa engkwentro batok sa Barabelde sa Himabalan City, hingadla na sa Philippine Army. Governor Bong Lacson nagpalabot sa pagpakigunong sa pamilya sa mga soldado nga napatay sa Himamaylan encounter. Biker nga nagpainom sa mahigko nga tubig sa Kangayman nga biker nagatubang na sa biktima kag naghingyo sang pasaylo. Maskara sa Panaad nagbukas na subong hapon sa Panaad Park and Stadium. Mga LGU mansig showcase na sang ila mga produkto. 750 pesos nga dugang sa minimum wage sa mga domestic workers sa Hong Kong. Ginakalipay sa mga OFWs apang aminado nga mahalgid ang mga balaklon. Mga kabombo, inyarabat yan ang kabugusan nga pagbalita sang Bombo News and Views afternoon edition karon nga daw sang Lunes Pizza Jazz sa bulan sa Oktubre tuig 2022. Kag sa ato sa ring Christmas Countdown. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. May nabilin 76 dias na lang, Pasko na. Kag kami ang inyong mga tagbalita. Bombo Jairi de los Reyes. Kag ako naman si Bombo Ponce Espino. Nagpasalamat sa papuado pagpumati para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Kag standby na sa masunod nga palatuntunan ang Bombo Reports Afternoon Edition. Kag sa ato sa ring Bombo News Analysis nagipadala sa isa sa mukod na tagparbati sang Bombo Radio Bacolod ginbasa ni Bombo Daniel Lecciones may tigulo manunudlo. Nagapamalo pa lang ang manok sa kagahon. Bisan mamuk ang iya katulugon. Ginamos na ang iya kagalingon. Ginanda na ang iya balalunon. Kay malayo pa ang iya lalakton. Batuon kag madanlog nga dalan ang iya ginaagyan. Apang wala ini sa iya sang kabilinggan.
Malambot ang iyang bulutuan kay gaulat sa iya ang mga kabataan. Amoy ni ang kabuhi sang isa ka manunudlo. Ginahimo niya ang tanan para makatunlo. Sakripisyo ang hindi matupungan kag dapat kabigon sila nga baganihan. Sang Teachers Day sila ang ginpalakpakan. Pagkilala sang ila mga hinimuan, apang hindi magkapahalipay sa tanan, kay ang sweldo wala man napasakaan. Kabay pa sang gobyerno sila pagatamdon, kay iban sa ila gani sa obra nagalalaon. Ginahiyo dapat aksyonan para hindi sila magkatusiban nga mga kapungsuran. Ang ini nga panguna-una ang pananawa ng ipadala ni Leo Seralbo sang Barangay Mansilingan, Bacolod City. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang sa halos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA